Napaslawan nga makabante sa semifinals ng Dubai Tennis Championships ang Pinay tennis star nga si Alex Eala matapos nga nalutos sa quarterfinal round sa kamot ng world number 4 nga si Coco Gauff sa score nga 6-0, 6-2. Apisa sa matunog nga suporta sa Pinoy tennis fans sa center court, ginbudlayan ang 20 anyos nga rising star nga makakuha sang momentum batok sa two-time Grand Slam champion nga American player. Sa imbukada pa lamang nga set, wala na naguyang sang tiempo si Coco. Kagin paula ng 26 points batok sa 11 nga nahimo ni Eala. Gin pa sa gunsunan pa sini sang punto sa second set 4-0. Tutog nga nakapunto sa gitman si Eala. Nga mong nagbuhi sang paglaom sang fans matapos ang 53 minutos sini sa court. Apisa nagka-problem si Gauff sa service. Tuman naman kauli para kay Eala nga maka-recover. Gintawag naman ni Gauff nga home crowd ang nagsuporta kay Eala. Bagod sa tuman kadamo nga Pinoy nga nagpungko sa venue. Giningganyo sini ang fans na magparayon sa pagsuporta sa Filipina player. Like to thank Alex for bringing a new demographic to the sport. I really appreciate I think it's great. I know sometimes it's tough when you're playing against a home crowd, but I think that it's great for the sport. So keep being enthusiastic and keep rooting for your player. Yeah. Ang two-time Grand Slam champion kag world number 4 nga si Coco Gauff. Wala sang kalain sang buot si Alex sa pisan naluto sini kay Coco. Sa post-match press conference ginpahig sini nga nagapati siya nga may mas maayo pa sa kung tani nga performance nga na-deliver apang sa kadahampang suno sa iya. Madamo man siya sang matun-an ilamina sa kalibre ni Gauff nga isa ka two-time Grand Slam champion. I definitely could have performed better today. But yeah, all things aside, at the end of the day, I think there's still definitely a gap in terms of level between me and Coco and other players of her caliber. So yeah, I think she did great, and my job is to try and close that gap, and I think I'm doing that quite well. So I'll keep working on it, and hopefully next time will be a bit tighter. Nabalian ang rising star sa padagsang tennis, ang Pinay nga si Alex Eala.